Hotline. Online. Iangot ko lang ni kay sining nagluntad nga insidente, subo-subo ni para sa taga San Carlos kay siling ko do matauhay man ang San Carlos in terms of politics. No, kung politika ya daw hindi gid man gani na why gani ni sila malakip sa daw intense political rivalry nga gina-consider. Pero ti aning nagluntad nga subo-subo ni para sa mga taga San Carlos City. Now, and joining us this morning is Mayor Renato Rene Gustilo on the line. Mayor, good morning sa imo, si Action Arts, sa Action Radio Bacolod. Morning, Action Art, may aga Bacolod. Salamat sa time, Mayor. No? Siling ko subo ni nga insidente nagluntad na sa inyo kay ti nagsikat ang San Carlos. So, ang kaso galing pagpangambos, may ambos nagluntad sa inyo, Mayor? Kagahapon nakabaton kami report sa kapulisan na may natabo na ginambush to. Daw tatlo ang patay kag isa ang nasamaran. Sa tatlo nga namatay taga San Carlos kag may isa nga samaran ay tigindala na sa Bacolod late kagabi. Okay. Pero Mayor, I don't know kung may ideya ka kung anong background sini kag taga diinis lang nga residente mo dara sa San Carlos ini yung mga nagkalamatay? As of now, why pagid ko kabaton official report halin sa kapulisan except na-brief lang ako sa kapulisan sa amuna nga insidente, but I'm still waiting the written official report gid sa atong hite. Yes. So ang imo instruction sa ila is to focus no kag dapat masolve gid ang ining nga krimen. Dapat gid solbaron gid na nila bangod kay first time ni Galatabo nga amos ang ginimo sang mga ano tawag sila guman sa mga ginimo nila amos bla, so first time ginigalatabo sa San Carlos Gani man kag hindi lawog-lawog kay M60 naging gamit mo. Based on mga storya lang sa mga tao, daw may gina-target sila certain Iraq, kuno hindi ko manganila kilala si Iraq kag big time drug pusher kuno na diri sa San Carlos. As alleged. Posturya lang ni, way puta kabalo kung ano gid katuod. Okay. Pero importante nga at least in the forthcoming election, di niya masiling naton election-related incident, kag daw basi personal niya nila nga problema, Mayor, no? Hindi gini siya political related kay our election related. Bangod kay wala man kami kontra. Gani. Kag wala man mapuli ang kaso kung election related ni. Gani man. Kung masilin ka, leader ka sa tiyak na grupo, ano man iaway yung kag wala man gid ay away. Gani. So in the way, isa hindi ka misyon nga dapat tutukan gid sa pulis para nga magtaway dira pero ti ang aton LGU is still on top of the situation bisan pa amo ning natabo, Mayor. Hello. Yes, siling ko ang aton LGU is still on top of the situation, especially kung peace and order ang paghambalan. Kung pagkabalan, no, this is just an isolating case on the part of San Carlos City. Kaya hindi manggini silang sige-sige galatabo first time na tabo. As far as sa order naman, so far generally San Carlos City is peaceful. Except ini nga tabo kung tungkol manggid-drug related, so ay natamay mo. Pero kung in terms of drug related or drug problem sa San Carlos, Mayor, anong kung subong ang actual status gidaw? Ang San Carlos City, long before, well-known yun ang San Carlos na daw alagyan. Mga drugs, alin sa Cebu, alin sa Mindanao,
Kisa drop off point kisa dayon may incident po na when I was not yet the mayor ginimo repacking area ang San Carlos gi transport naman balik to different cities no and municipality. So ang amon gid nga every time may hipigid dire masulod ang amon priority gid sa local government is to eradicate or minimize drug problem in the city of San Carlos. Okay, okay. So anyway, Mayor, kabay pa no, nga ang kapulisan mapadasig investigation, agud nga matagan man sang klaro no nga senaryo kung ano gini actually ang natabo dira sa imo area. On that note, Mayor, salamat gid. Pero by the way, in terms of vaccination program against COVID-19, kumusta anong latest sa imo di area, Mayor? So far ang aton vaccination program sa adult total percentage sa herd immunity na-achieve ta lang mga 52 to 54%. Mhm. So sang last week Friday kag Saturday nagsugod na kita sa vaccination sang 5 years old up to 11 years old. Mhm. Mhm. So far may sa 2 days ang na-vaccinate nila is more than 500. Wow, very good, very good. So, anyway, nagapakita nga ang taga San Carlos, at least na-educate na and ang ila trust sa sining bakuna, no? Ara ng interest nila, Mayor. Yes, ang sa Carlos City naman na wagit kita pa pabaya, subongan daw kahinay na maging nagpabaksinate. So, na-request naman kami kung ito mapabaksinate yun na tagaan naman namon bugas. Bugas. Aha, bali pila kilo Yes. ni Mayor sa mabakuna? Daw sa pedicab na driver namon, ang ginatag namon is good for 2 days na food packs for the family. Kaya ang pedicab drivers naton, no work, no eat na sila eh. Yes, So, yes. according to the health officer, kung once ma-vaccinated na sila, dapat mapaway, hindi sila magsikad. So, ginatagaan naton nga food pass good for 2 days. I see. Sige, on that note, Mayor, salamat gid sa imo sininga time ginatag diri sa Action Radio Bacolod. Good morning kag halong gid permi. Damo gid salamat Action Radio sa higayon ginatag nyo sa akon tamat gid kag may aga. May aga gid, may aga. Action Hot